kauturan sa siningaytion, magapadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sa Ginoo nga makita sa Romans chapter 16. Pasahon ko lang isa ka verse sa 23, Romans 6:23 nga nagasiling, kay ang bayad sang sala amo ang kamatayon, pero ang regalo sang Dios amo ang kabuhi nga wala sing katapusan sa paghiusa kay Kristo Hesus nga aton nga manluluwas. May duha ka bahin diri ang Romans chapter 6 verse 23. Ang una nga bahin nagasiling nga ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Pero ang ikaduha nga bahin nagasiling, pero ang regalo sang Dios o kung ang dulot sang Dios amo ang kabuhi nga wala sing katapusan sa paghiusa kay Kristo Hesus nga aton nga manluluwas. Tama ini ka importante nga aton ini kuha sing maayo, kay ang una nga bahin nagahambal nga ang nagakabagay gali sa aton nga mga tao tungod kay nakasala kita amo ang ginasiling nga kamatayon. Kag kunay mo tun-an ang bilog nga balaan nga kasulatan, may tatlo ka klase sang ginasiling nga kamatayon. Ang una ginatawag nga espirituhanon nga kamatayon. Ang espirituhanon nga kamatayon amo ini nga sang kita nga mga tao nahulog sa sala, na utod ang aton relasyon sa Ginoo. Ang nakautod sang relasyon naton sa Dios amo ang sala. Ang panawag sina espirituhanon nga kamatayon. Kag ang ikaduha nga kamatayon na ginhambal sang Bible amo ini ang nasiling nga lawasnon nga kamatayon. Kung wala na sing hangin nga magsulod kag magwa sa aton ilong, ina nagakahulugan nga ang aton lawas patay na kag igalubong na siya dito sa cemetery. Lawasnon nga kamatayon. Kagamoy na ang ginasiling sang Bible nga daan na gintalana nga ang isa ka tawo mapatay kag sa tapos sila hukman siya sang Dios. It is appointed unto man once to die, and after that the judgment. Kag ang katatlo nga kamatayon amo ini ang ginasiling nga eternal death didto sa linaw sang kalayo. Ang tao kung silutan didto sa impyerno sa linaw sang kalayo, ginatawag ina nga kamatayon nga wala sing katapusan. So ang gisiling sang Romans 6:23, ang bayad sang sala amo ang kamatayon. Agato na ginambalan nga may tatlo ka klase sang kamatayon. Espirituhanon, lawasnon, kag kamatayon na walay katapusan sa linaw sang kalayo. Pero may ari diri nga kamatuoran nga tama ka importante nga mabatyagan naton kag ini amo ang maayo. Ano ini? Ang siling niya, pero ang regalo o kondulot sang Dios amo ang kabuhi nga wala sing katapusan sa paghiusa naton kay Kristo. Paghiusa sa aton pa katulad nga ginisa. Kung sa mga papel pa, ginpilit. Kung sa mga sansalon, ginsulda. Sa aton paghiusa kay Kristo, siling sang Romans 6:23, makaangkon kita sang kabuhi nga wala sing katapusan. So, aton gid talupandon sing maayo
nga ang kaluwasan sang aton mga kalag dulot sang Dios o kon regalo sang Dios. Kagamoy na agin silang dire. Pero ang regalo sang Dios kabuhi nga wala sing katapusan. Kagining regalo sang Dios nga amo ang kaluwasan o kon kabuhi nga wala sing katapusan para ini sa tanan nga mga tao sa kalibutan. Kung diin man kita nagaistar, kung ano man ang rasa sang tao, ang kaluwasan nga amo ang regalo sang Dios para ini sa tanan. Kagamo ini ang makita naton kung tanaw naton ang Acts chapter 10 verses 34 pakatugid sa 36 nga nagasiling, nagsugod si Pedro sa paghambal, karon natalupandan ko nga alangay ang pagkabig sang Dios sa tanan nga mga tao. Dumduman naton ang duha ka pulo nga gingamit diri, alangay kag tanan. Alangay ang pagkabig sang Dios sa tanan nga mga tao. Wala sing pinalabi ang Dios. Amo nang ginsiling naton nakon nga bisan ano nga rasa, kung diin ka man nagaistar, alangay ang pagtratar sang Dios sa aton tanan. Busa ang kabuhi nga wala sing katapusan o kon ang kaluwasan, ini ginpreparar sang Dios para sa aton tanan. Ang dulot sang Dios nga amo ang kaluwasan sang aton mga kalag para sa tanan nga mga tao. Hindi kita mag-entertain sa mga hunahuna nga tawhanon lamang nga nagasiling nga ang Dios nagpili-pili lamang sang pila ka bilog ng mga tao, kag amo lamang ina ang iyang ginpanghimatyan, kag amo lamang ina nga mga tao ang iyang luwason. Ti makaluluoy gali iyang iban nga mga tao kon wala sila napilian sang Dios. Pero ang Bible yan nagahambal nga ang kaluwasan nga amo ang dulot sang Dios para sa tanan nga mga tao, kay ang siling sang akong ginbasa bag-o lang, alangay ang pagtratar sang Dios sa tanan nga mga tao. Si Kristo Ginoo sang tanan nga mga tao, si Ginoong Hesus amo ang manluluwas sang tanan nga mga tao. So nag-aman siya sang regalo nga amo ang kaluwasan para sa aton tanan. Hindi ikaw kag ako magbatyag nga base kon wala ikaw ya ginahigugma sang Dios, hindi alangay ang pagtratar niya sa aton tanan. Kitang tanan bisan ano nga klase sa mga tao, siling sa Bible ginahigugma gid kitang tanan sang Ginoo. Kag ini makita nimo sa John 3:16. Iban sinisiguro na memorya nakamemorya na sini. Pero ako lang suliton, ang John 3:16 nga nagasiling, kay ginhigugma gid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugto nga anak. Tanawa ang pulong, ang bisan sin-o. Ang bisan sin-o nga magtuo sa sina nga Kristo, may kabuhi nga wala sing katapusan. Maakaangkon siya sang kaluwasan kag kabuhi nga wala sing katapusan. Tanaw na nimo ang duha ka pulong. Ang silang diri ginahigugma niya ang kalibutan kun sa aton pa tanan nga mga tao sa kalibutan. Kag dumdumaman ang pulong nagsiling, ang bisan sin-o. Ang Dios wala nagapili, kundi nga nagasiling siya nga ang bisan sin-o nga gusto sang regalo nga mo ang eternal life o kon ang kaluwasan. Siling sang Bible makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan. Ang aton kon kaysa hunahuna nagasiling, di ko na mo sina ang kaluwasan gali tama lang kahapos, kay ti kinahatag man lang
ginarigalo man lang gali sang Dios. Kung sa mga balaklon pa, ang siling naton, aton balatyagon, di ang kaluwasan gali, tama lang ka barato eh. Ginahatag lang mo, ginarigalo lang sa Dios, matuod din na. Tama lang gid, tuod ka barato, kag tama kahapos, pero aton talupandon nga ang kaluwasan ginahatag lang sa Dios, ginarigalo niya, kag masiling naton nga kahapos lang, kag tama lang kabarato, pero mga utod, ginpangabudlayan ini ni Kristo sigmaayo. Ginpangabudlayan niya, agud nga iyang ihatag sa aton. Amo ini ang ginasiling sa Bible, sa naunang Pedro, halin sa Kapitulo 1, halin sa 18, nga nagasiling. Basahon nakon ang duha ka verses, ang 18 kag 19. Pamati ang siling sa Ginoo, kay nakahibalo kamo kung ano ang ginbayad, agod mahilway kamo sa sining walay pulos nga pagkabuhi nga inyo ginsunod sa inyong mga katigulangan. Okay? Dumdumo naton di ang pulong ginbayad, kay nakahibalo kamo kung ano ang ginbayad, agod mahilway kamo. Siling sang 18, 19. Ginhilway kamo paagi sa hamili nga dugo ni Kristo, nga nanginsubong sa isa ka kordero, nga wala sing kasawayan o kon dagta. Sugpunon ta ang duha ka verse agod mabatyagan naton. Siling sang Bible sa aton, nahibaloan ninyo kung ano ang ginbayad, ara ang bayad, agod mahilway kamo. Kag ang 19 nagasiling, wala kamo ginhilway pagi sa bulawan o kon pilak, kundi ginhilway kamo paagi sa hamili nga dugo ni Kristo. So ginpangabudlayan ni Kristo, ginpatubodan niya gid siya ang hamili nga dugo, kag amo ini ang bayad sang aton nga mga sala. Ginbayra ni Kristo, wala sing kulang, full ang iya ginbayad. Ginpangabudlayan niya, ginbayra niya ang silot, kag tapos ginpangabudlayan ni Kristo, ginpatuluan niya sang iyang hamili nga dugo, ginatanyag niya ini bilang regalo niya sa aton. Ano ang ginatanyag niya? Amo ang kaluwasan. Sulito naton, ginpangabudlayan, ginpatuluan ni Kristo sa iyang hamili nga dugo, agod nga matigayon ang aton kaluwasan, kag karon iya ginatanyag subong regalo niya para sa aton tanan nga nagakinahanglan sang kaluwasan sang aton mga kalag. Ano bagid ang aton talupangdon diri? Ini nga kaluwasan nga regalo sang Dios sa aton ini mabaton paagi sa aton pagtuo dira kay Kristo. Hindi paagi sa aton mga maayong binuhatan, kundi aton ini maangkon ang regalo sang Dios nga amo ang kabuhi nga wala sing katapusan, paagi sa aton pagtuo kay Kristo. Basahon nakon ang Episo Kapitulo 2, siguro tanawon naton ang duha ka verses, ang 8 kag 9 nga nagasiling, kay sa grasya sang Dios naluwas kamo paagi sa pagtuo. Ara na ang pulong, kag nagasiling siya di, hindi ini kundi bugay ini sang Dios. Okay. Hindi ini paagi sa inyong nahimo, kundi bugay ini sang Dios. Wala kamo sing may ipabugal sini, kay hindi ini bunga
sang inyo kaugalingon nga pagpaninguha. Okay? Ginsalut-sulit-sulit dire nga ang kaluwasan hindi bunga sang aton mga binuhatan, kundi silinya de ang kaluwasan sang aton mga kalag maangkon lamang naton paagi sa aton pagtuo dira kay Kristo, kay man ini bugay o kundulot sang Dios aton, kag kundulot gani kun isa gani ka regalo, hindi na naton ini pagpangabudlayan, kun regalo gani aton lang tuuhan kag batonon. Ini nga bugay nga ginatanyag ni Kristo, kag siling sang Bible aton ini mabaton paagi sa pagtuo kay Kristo, hindi paagi sa aton mga maayong binuhatan. Pero may ara nga bagay nga dapat naton maatahagan sini. Tapos kita nga maluwas paagi sa pagtuo sa sining Kristo nga nagtanyag sa iyang bugay kag dulot sa aton, tapos kita nga makaangkon sang kaluwasan sang aton mga kabuhi. Ang bersikulo 10 nagahambal man nga dapat kita maghimo sang Dios nun kag maayong hilikoton, hindi agod nga maluwas kita, kundi tungod kay naluwas na kita, magahimo na kita sang Dios nun nga hilikoton. Hindi naton ini pagbaliskadon. Kung ang aton huna-huna subong, nagasiling kita nga maghimo ako sang Dios nun nga hilikoton, agod nga luwason ako sang Dios. Hindi. Dapat nga magtuo kita anay, maangko naton ang regalo sang Dios, tapos nga maangko na naton ang kaluwasan, amo pa ina ang pagsugod naton sa paghimo sang Dios nun nga hilikoton nga ginapahimo sang Dios aton, kay man tapos na kita naluwas. Pulo pareha sinabala sang mag-eskwela ikaw. Anong himuon mo kung mag-eskwela ka? Mapungko ka to diretso sa classroom kag maghimo sang tanan nga mga assignments nga ginapahimo sa maestra nga wala ka pa na-enroll? Ang unang himuon mo, mapa-enroll ka na, ipalista mo to ngalan mo. Pagpalista, estudyante ka na. Tapos kinaresta ka, himo ka na sang mga hilimuon nga gina-assign sang maestra sa imo. Amo ini ang gwa o kundagway. Ang aton himuon, mapalista kita anay sa libro sang kabuhi dito sa langit. Kay man ang siling sang Bible, ang bisan sino nga wala malista, masulat dito sa libro sang kabuhi, ikahaboy siya sa linaw sang kalayo. Makita nimo ina sa Revelation Kapitulo 20. Mapa-enroll ka anay dito sa langit. Paano ikaw ma-enroll dito sa langit? Ang siling sa Bible, dapat ikaw magtuo kay Kristo. Kung ikaw magtuo na kay Kristo, ang imo kag aton ngalan, ang aton ngalan isulat sa libro sang kabuhi. Tapos nga na-enroll na ikaw paagi sa pagtuo, himo na kita sang Dios nun nga hilikoton nga ginapahimo sang Dios sa aton. Hindi nagakabagay maghimo kita sa mga bagay nga mga maayo man siguro nga wala pa kita makatuo kag makabaton sang kaluwasan. Hindi naton pagbaliskadon nga magsiling mabuhat ako sini agod nga maluwas ako. Hindi. Magtuo kita anay kag magbuhat kay tapos na kita naluwas. Ini amog natudlo sa Bible kag ginasiling niya, maluwas ka mo paagi sa pagtuo kay Kristo. Hindi ini inyo mga hinimuan, kay basi kon maluwas kita paagi sa aton mga hinimuan kag magpabugal pa kita dito sa langit kag magsiling naluwas ako kay maayo ko nga tao, damo ko ya sang kwarta nga nabulig sa simbahan. Hindi ka makaamot sang imo kaluwasan. Inang tanan obra ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Tapos niya ina pangabudlayan. Amo ina karon nga ginahatag niya sa aton, ginadulot niya sa aton
kay ginpangabudlayan na niya ina todo-todo didto sa cross, ginpatuloan niya sa iyang kaugalingon nga hamili nga dugo agod nga matinluan ang tanan naton mga kalapasan. So aton ini isilsil sa aton una ang regalo sang Dios imo lamang maangkon paagi sa pagtuo siyang bugtong anak nga amo ang aton nga manluluwas. Karon aton ini nga padayonon agod nga aton gid matalupangdan sing maayo sa sini nga gab-i ang kasiguruan sang kaluwasan sang aton mga kabuhi. Ang aton kaluwasan ginkumplito na ni Kristo, wala na sing kulang. Hindi ka na magpalibog kung ano pa ang kulang agod nga himun-an nimo. Kumplito na ang kaluwasan. Wala na kita sing isa ka bagay nga idugang sina nga kaluwasan kay ginkumplito na ina sang Dios ni Ginoong Hesus kay ginahatag ina niya sa aton ang kumplito na nga kaluwasan. Kung sa bagay si Kristo sandiri pa sa dota, aton matalupangdan nga nagpangamuyo siya, kag ang iyang pangamuyo amo ini makita sa John chapter 17 halin sa 4 pagkadto sa 5 nagasiling, ginhimaya ko ikaw sa dota, pangamuyo niya ni siyang amay sa langit. Ginhimaya ko ikaw sa dota, kag natapos ko na ang buluhaton nga imo ginhatag sa akon. Banday ang pulong, gintapos niya na, natapos niya na ang tanan nga hilikoton nga ginpahimo sang amay sa iya. Ang sugpon amo ini, karon o amay, sa imo atubangan ihatag sa akon ang himaya nga akon man anay kaupod sa imo sa wala pa matuga ang kalibutan. Ang ginhambal ni Kristo simple lang kay man aton ini nga talupangdon sing maayo kay nagahuna-huna kita kun kay isa nga ti basi kun kulang pa ang kaluwasan gagin patigayo ni Kristo. Akon ina dugangan kun ano pa ang kulang. Sudugangan ko na sa akon mga maayong binuhatan. Siguro masimba ako kada Domingo. Siguro dugangan ko pa ang akon amot sa simbahan. Siguro amo ning akon hibon. Hindi. Wala ka na si idugang. Kompleto na. Siling ni Kristo siyang pagpangamuyo sa amay. Natapos ko na ang tanan nga hilikoton nga imo ginhatag nga ginpahimo sa akon. So ang kalwasan natapos na ni Kristo, wala na kayo sing idugang kag wala ka na sing iamot agud makumplito ang imo kag akon kalwasan. Wala na, kumplito na, ginahatag na sang Dios sa imo, sa aton ang kumplito nga kalwasan nga patigayon niya dito sa cross sang Kalbaryo. Kag amo ina ginisiling niya, ginadulot niya ini para sa tanan nga mga tao nga magatuo sa iya. Okay, ini nga mga kamatuoran, makita pag mo sa John chapter 19, versikulo 30. Sa Juan kapitulo 19, versikulo 30. Sang si Kristo dito na nagakabit sa cross, sadtong ginlansang siya, ang isa sa mga pulo nga ginambal ni Kristo, kagamo ini ang John 19, versikulo 30, siling niya, amay tapos na, ginasilibrar ina panahon sang Semana Santa, ina nasulod sa ginasiling 7 palabras, 7 sayings, nagsiling si Kristo dito sa cross, amay tapos na. Ano ang natapos? Ang tanan nga hilikoton nga gin-assign sang Dios sa iya
sang amay sa iya sa iyang pagkari sa kalibutan. Wala sing kulang, nahimo na niya ang tanan, kabangdanan, nga sang dito sa cross, nagpangamuyo siya sa amay, sili niya, amay, tapos na. Sang nagapangamuyo siya, sa John chapter 17, nagsiling siya, tapos na ang tanan. Sang dito sa cross, nagpangamuyo naman siya, nga nagsiling, amay, tapos na. So, sulit-sulito nakon, kagagod matag ni siya aton, nga ang kaluwasan, nga dulot, sa aton, kumplito na, wala na siyang kulang, batonon tanalang, ang kumplito nga kaluwasan, paagi sa aton pagtuo, kay Ginoong Hesus nga aton nga manluluwas. Tanaw naton ang katapusan nga bersikulo nga makabulig sa aton. Kagini makita sa Marcos 16, versikulo 19. Si Kristo sang ginlansang ginlubong kag nabanhaw, nagpakikita pa siya sa iyang mga apostoles, sa iyang mga sumulunod, iyang mga disciples. Nagtinir pa siya di sa dota, sang balik 40 ka adlaw. Kag may ginpangbilin si Kristo nga ginhambal sa ila. Ang isa sina ginbilin ni Kristo amo ini, lakat kamo, iwali ninyo ang mayong balita sa tanan nga mga pungsod. Kag siling ni Kristo, tanawa, ako magaupod sa inyo sa tanan nga panahon. Kag dayon si Kristo nagkayab balik dito sa langit. Kag kabalo ka ko ni siling sang Bible, si Kristo nagpungko sa tuo nga kamot o konside sang amay, sa tuo nga kamot sang amay. Kung sa aton pa, nagpahuway si Kristo dito sa tuo nga side sang amay, nga kay natapos naman niya ang iyang hilikoton diri sa dota. Ano nga hilikoton ang gintapos niya? Ang kaluwasan nimo kag nakon. Gintapos niya, tapos niya, ginatanyag niya sa aton, nagbalik siya sa langit, kag nagpungko sa tuo nga kamot sang amay, nga kay manti natapos na niya ang hilikoton nga ginpahimo sang amay sa iya. So amoy ni ang kumplito nga aton makita karon sa sini nga tion sa aton pagpamalandong. Ang aton kaluwasan, siling sang Bible, dulot sang Dios, regalo sang Dios sa aton. Kagini nga kaluwasan, ginatanyag sa tanan nga mga tao tungod kay alalangay ang pagtratar niya kag paghigugma niya sa aton tanan. Kag tungod sina aton ini batonon sulod sa aton mga kabuhi. Ibutang naton ang bug-os naton nga pagtuo dira sa gamhanan nga kamok ni Kristo nga aton manunluwas. Hinulsulan naton ang aton mga sala, buksan naton ang aton mga kabuhi, tuuhan kag batonon naton siya, kay siya nagasiling sa John chapter 1 verse 12, sa tanan nga magatuo kag magabaton kay Kristo, inang Kristo nga aton manuluwas, makaangkon sang kasiguruan sang kaluwasan sang iya mga kabuhi. Mga kauturan, sa sininga gabi, bato na ang regalo sang Dios paagi sa pagtuo sa iya, agod nga makaangkon kita sang kabuhi nga wala sing katapusan, kag makapuyo sa sinang langit upod kay Kristo tubtob sa wala sing katapusan. Ini nga kaluwasan ginpangabudlayan ni Kristo dito sa cross, ginpatuloan niya siya nga hamili nga dugo, kag karon ginatanyag niya ini, bato na ini nga kaluwasan sunod sa imong mga kabuhi. Mga kauturan, madamo gid nga salamat kag mayong gabi sa tanan.